Mga barangay sa syudad sang Iloilo ginapadihon sang ordinansa angot sa pagban sang pagvideoke kag iban pangagahod sa tion nga ginapatigayo ng online classes. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Kate, nagapangabay ang Liga ng mga Barangay sa publiko nga maghatag sang konsiderasyon sa mga estudyante nga nagatuon sa ila balay agud hindi mabudlayan ang mga kabataan sa ila online classes. Nagmando ang Department of the Interior and Local Government sa tanan nga local government unit nga magdihon sa ordinansa nga magadumili sa videoke kag iban pa nga mga magahod nga aktibidad nga makadistorbo sa online classes sa mga estudyante. Ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Año nga makadistract sa kabataan ang gahod samtang nagapatigayon sang school-related activities sa ilang mga panimalay. Pabor naman sa hagna ang pila ka mga pumuluyo kaangay kay May nga ginagiyahan ang iyang mga hinablo sa ilang module sa ila balay sa Barangay Veteran City proper. Mas mayo gid nga hindi sila madisturbo para ang ila pagtuon masulod sa mind nila kag hindi nila malimtan kung ano nila sabton kag kung ano dira ang ila nga sululaton mga color muna. Nagaplano man si Iloilo City Mayor Jerry Trañas nga magpagwa sang nagakaigo nga executive order angot diri para hindi madistorbo ang kabataan sa ila pag-eskwela. Matandaan nga may ordinansa ng syudad nga nagabawal sa pagpatukar sang tuman kagahod nga karaoke ilabi na kung kagab-ihon. May pila naman ka barangay nga may mga ordinansa nga daan nga nagaregulate sa mga gahod sa ila lugar. Kung magpagwa sa executive order naton nga mayor, well pwede na nga i-infuse ina sa aton nga mga existing nga mga ordinansa kag sa amendments agud mapanami kag mapasan nyo ginton ang ining ulig sa aton nga mga estudyante. Magapagwa sang guidelines sang Iloilo City Police Office angot sa pagpatuman sang ban sa mga karaoke kag videoke. Nobody is allowed to conduct such activity which could only disturb our students to our online classes. Kay subong lang nga hapon nagpagwa sang executive order si Mayor Jerry Trañas sa angot sa pag-regulate sa mga videoke machines kag iban pangagahod nga makaapekto sa pag-eskwela sa mga estudyante kag ipatuman ini humalin na Lunes tubto Biyernes from 7 a.m. to 5 p.m. Kate? Zen, sa diin makapakig-angot o kung makakadto ang mga nagareklamo pananglitan nga may ara sa mga wala nagasunod sa ordinansa. Kate, direkta nga makareklamo ang mga residente sa aton nga mga barangay officials kay mismo ang mga opisyalis ng barangay ang nagamonitor kag magabuligman ang kapulisan ang Iloilo City Police Office sa pagpatuman sang executive order. Kate. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.